May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Kagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Isla sa Negros ginakulang sang 335 megawatts nga power supply. Driver sa pick-up nadulaan sang animo samtang nagadala sa salakyan, motor na bungguan. Bangkay sang isa ka lalaki nasapuan sa suba sa Sagay City. Malapit sa 5,000 ka mga illegal connections na diskubrihan sang Sineco. Kag sa good vibes, laki nga may cerebral palsy nga nagalibod sa mga doormats, isa sa makaangkon sang unit sa Yuhum Village. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa tunga sa nagasaka nga temperatura sa karon, Provincial Veterinary Office ang napagwa sang heatwave preparedness advisory para sa mga pet owners. Suno sa Provincial Vet, importante nga mapangapina ng safety kag ikaayong lawas sa mga hinuptanan. Ang heatwave sara nga makabutang sa mga hinuptanan sa risgo. Kabahin diri amo ang pagpasiguro nga dapat ang mga hinuptanan mayara sa tanan nga tion may mainom nga matinlo nga tubig. Ang dehydration isa sa dapat nga matutukan sa mainit nga panahon. Magbutang sa madamo nga water station sa palibot sang balay. Dapat may mahandong kag komportable nga matiniran ang mga hinuptanan. Maggamit sang fans o kun air conditioning. Likawan ang mga outdoor activities sa tion nga nagatagi ti ang init labi na kun adlaw na. Dapat ischedule ang mga dog walk sa kaagahon o kun sa gabi. Mainit sa mga dapadas ng ido ang mga semento o kun aspalto. Hindi man dapat pagabayaan ang mga hinuptanan sa salakyan. Ang tuman nga kainit mahimo magtugas sang heat stroke. Hindi pagpabayaan ang hinuptanan bisan pa nga ang mga bintana sa salakyan ang nakabukas. Sa number 9, mga opisyalis sa syudad sa Bacolod ang nag-unong sa kalisod sa pamilya sa nagtaliwan nga punong barangay sa Barangay 31. Gigakibot sa mga barangay officials sa Barangay 31 sa Bacolod ang pagtaliwan ni punong barangay Herman Boyolaza kahapon. Sunod sa kay Kagawad Mario Flores, Lunes sa desisyon sila nga magbalik sesyon, makaligan ang pila ka sinimana nga wala maka-preside si Boyolaza. Wala nila ginapaabot ang iyang pagtaliwan tugas ang ginabat sa gabalatian sa kidney sa edad nga 39. Si Flores ang natalana magpanumpagod magtalo sa nagtaliwan nga punong barangay. Sa number 8, duha ka mga mini hospital sa Bacolod ginapaabot nga masugura ng construction sini nga tuig. Sa baylo nga magtukod sang infirmary, mga mini hospitals ang ginaplano nga itukod sa Bacolod LGU sa apat ka mga barangay sa syudad. Nalakip diri sa Barangay Alhis, Kabug, Mandalagan kag Barangay 2. Ginpahayag ni Councilor Claudio Puentevella, pamuno sa Committee on Health sang konseho nga ginatun-an na pati ang pagpangalan sa duha ka mga level 1 mini hospitals nga sarang itukod sa sini nga tuig. Ang pondo ang kuhaon gikan sa loan agreement. Ginalauman nga mabuhinan ang kadamuon sa mga pasyente sa regional hospital kag iban pa nga mga private hospital kung matigayo na ang pag-operate sa mini hospital sa kabarangayan. May standard so that has to be passed by our ato nga gina-create no or ato nga expansion of those health stations. Minsan city nag-send sa proposal sa DOH. Plan sa DOH. Yes, that's why finalize. Sa DOH kung ano comments sa gina-guide kita sa DOH since from care facility ang next would be level 1 na. Level 1 mabudayan kita kay may stay in hindi na outpatients lang. So wala na siya gina-consider since it would cost more. Sa number 7, driver sa motorsiklo patay matapos mabuguan sang bus. Patay sa ka motorcycle rider matapos mabungguan sang bus sa crossing Canlabi.
Barangay Campuyo, Manhuyod sa Negros Oriental, Martes ang aga. Sa record ng PNP, ginkilala ang biktima sa kay Fernando Manuel Madriono, 56 anyos. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, padulong sa pareho nga direksyon ng motorsiklo kag ang bus nga ginamaneho ni Stephen Alido Ekia. Kag paglabot sa crossing Kanlabi, dito nabungguan ang motorsiklo sa bus nga nagresulta sa pagkatumbas ang rider sa dalan. Gindala pa ang biktima sa Baez District Hospital apang nga deklarar ini nga dead on arrival. Gidetay naman ang driver sa bus sa Manhuyod PNP. Sa number 6, driver sang pick-up na dulaan sang animo samtang nagadala sang salakyan, motorsiklo na bungguan. Pilason ang pick-up kaga motorcycle driver matapos nga magbungguan ay Martes sang aga. Natabo ang insidente sa highway sa Barangay Hilocon, San Jose, Negros Oriental. Pareho sila nga magapadulong sa Dumaguete City. Base sa dashcam video nga nakuha sa pulis, ang pick-up kag motor ang nagadalagan sa parehos nga direksyon sang hinali na lang nga nagpahigad ang pick-up kag nagbunggo sa motor. Negros Oriental Police Provincial Office spokesman Police Lieutenant Stephen Polinar ang nagsiling nga pilason ang duha ka mga driver. May nadala sa man nga store ang pick-up. Nag-aregluhanay na ang pamilya sang suspect kag biktima. Natukiban nga ginatake sa mataas nga high blood pressure ang driver sang pick-up kag nadulaan animo samtang nagadrive gani iya nalapot ang motor kag ang baligyaan. Sa number 5, bangkay sa isa ka wala pa makilalaan nga lalaki na sapuan sa suba sa Sagay City. Isa ka grupo sa mga kabataan ang una nga nakasapu sa bangkay sa isa ka wala pa makilalaan nga lalaki na nagutaw-utaw sa suba sa Himugaan River sa Hacienda Balud, Barangay Tadlong sa Sagay City sini nga hapon. Sunod sa mga residente sa lugar, hindi nila kilala ang mga persona. Nakaputi nga t-shirt ang biktima kag nakadilargo. Galayon nga nagpangayo sa budig sa pulis sa mga pumuluyo sa area para makilala ang bangkay nga as of press time, nagapabilin nga Mr. X. Sa number 4, SM Prime Holdings Incorporated ang nagsugod na pangudal sa Barangay 12 sa Bacolod City para masugura ng development project sa Manukan Country. May report si Nico Delfin. Ginaamat-amata na install sa mga trabahador sa SM Prime Holdings Incorporated ang kudal nga magalikop sa palibot sang Vendors Plaza, kaganay transport terminal sa Barangay 12 sa reclamation area. Tuyo sa SM PHI nga i-develop ang kaiping nga Manukan Country nga kalakip sa 3-hectare property sa Bacolod LGU nga ila ginaarkilahan. Pila sa mga residente, labi na mga nagabaligya sang lamayo, nagakabalaka sa mga epekto sang pagpangudal kay wala na sila sang lugar nga mabaligyaan. Iban sa ila, napaminsaran na lang nga irekta sa merkado ang ila produkto. Kay total ginadala na naman sa market niya, Libertad. Tawag ni? Tapos siya nauna niya, lakat ng... Gina-deliver nyo man. Pero diri ginatado lang natin. Wala naman kami ni Memo kung sira na nila. Wala naman kami ni Memo ay paho naman nila. Ginahikot na sa Bacolod Housing Authority kag GSSD ang pagproseso sang financial assistance kag relocation area nga sa iluhan sang kapin 141 ka mga pamilya nga apektado sang development project. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. may gintala na nga entry kag exit area ang SM nga kinahanglan pa nga mahuwanan sang katapo sang enforcement team. Sa kay NHA na day amo madala sa NHA among galing nag-ano mako may labot ya isa ka dalan may duwa pa gid ka dalan na mapagwa ka diya sa San Juan. Ti mulo ko na si Cam na supposed to be kung ilan i-check kining area kay basic na butangan na balay nagreklamo kaya way dalan po sa plano ya may dalan na kinlakingan no sang balay. Ang SMPHI ang mag-construct man sang temporaryo nga pasilidad sa ila transport terminal nga tabok lang sang Vendors Plaza para sa iluhan sa mga tenants sa Manukan Country. Ini sa tion nga sugura na ang demolisyon sa reclamation area sa Madason nga binulan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 3, mga 5,000 ka mga posible illegal connection ang natukiban sa gipatigayon nga meter survey sa mga Sineco consumers. Inisulod sa kay Ruel Castro nga presidente sa More Power Corporation angot sa ginsugdan nga meter survey sa 178,000 ka mga Sineco consumers.
Suno kay Castro, understated o kun nagapaabot pagid siya nga magasaka ini. 80,000 naman ang natukiban nila nga wala sang seal. May 220,000 ka mga Seneco consumers kag ginalauman nila nga mahuman ang meter survey sa katapusan sang bulan. Upod man ang personnel sang Seneco sa ginsakdag ang survey. Sunod sa kay Castro, isa sa mga tika nga ipatuman amo ang paghaylo sa mga natungdan nga mag-apply. Hindi man nagakaigo nga ang nagabayad ng konsumidor sa Seneco ang mag-aabaga sang kaperdihan tugas ang kasubong ng mga illegal connection. Sa karon, ang losses ng Seneco yara sa 12%, ang cap o kung maximum nga ginatugot lamang yara sa 8%. Hindi pa naman kami nag-survey ng illegal, pero in the process of doing yung sa 170 something, we already found out there are about mga 5,000, 6,000 illegal. So it is so unfair. It is so unfair for them, for us, no, for you who are paying religiously, no, for the losses, yung mga kawat na ginagawa nila. So to be fair and to give justice to consumers, and that's part of our commitment. No, we will do that in behalf of the consumers. Will charges be filed, sir, versus those who illegally tap? Yeah, I mean, if there are, ako, I really don't mind, no, of doing that. If talagang nahuli na, and then there's denial, there's I mean, for me, wala akong dyan. Sa number 2, transport caravan ang ginpatuman batok sa pagbiyahe sang e-jeepney kag pag-operate sang ride-hailing service sa syudad. Nag-ida sa mga depasahero nga jeep sa Dalan Circumferential pagkadto sa Bacolod City Government Center para sa ginpangunahan nga transport caravan sang Digicast Negros Transport Coalition Incorporated o kun Kinetco sinila nga hapon. Ginpahayag ni Lilian Sembrano, ang presidente sang Kinetco, luyag nila pamatukan ang paghatag sa mga ruta sa mga electric jeepney nga ginapaabot magasugod biyahe sa Bacolod. Ila ginapanawagan nga ma-review ang local public transport route plan sa tuyo nga hindi madulaan pala nga buhian ang linibo nga operators kag drivers sang traditional jeepney. Kaupod sa grupo ang katapos ng samahan ng mga taxi drivers sa Bacolod nga nagapamatok sa operations ng Grab car service. Ilabi na karon nga nakaapekto sa ila pala nga buhian ang 50% discount sa ride-hailing service. Labi pa nga ginalain sang buot sang mga taxi operators kag drivers ang paghatag sa Bacolod LGU sang accreditation sa Grab car service para sa ginapatuman nga MabCab service sang syudad. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kakulang sa supplies ng kuryente sa isla sa Negros sulod sa DOE ang yara sa 50 to 100 megawatts. Pagtukod sa Negros Island Power Development Council ang ginaduso. Sa Negros Power Electric Forum, maginpatigayon kaina, ginaduso nga ang pagporma sa resolution nga magahingyo sa Provincial Development Council nga magtuga sa Negros Island Power Development Council. Sunod sa kay Frank Carbon, ang co-chair sa PCCI Energy Power and Water Committee, ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga katapos ang PDC, ang mag-endorso sini sa PDC. Ang grupo nga pagatapuan sa mga power stakeholders, tiglawas ang NEA, DOE kag ERC, ang may dako nga papel sa pagpaayos ang power situation sa isla sa tinutuyo nga mapasanyog pagid ang ekonomiya. Ginabi-abi ni Engineer Ray Malieza sang DOE ang tikang bangod suno sa iya, makapadasig ini sa pag-facilitate sa mga projects. Mga 50 to 100 megawatts sa iya ang kulang sa probinsya kag ginapunan naman gikan sa mga sources nga yara sa iban nga mga probinsya kaangay sang Cebu kag Iloilo. Sa karon sunod sa DOE, may 155.6 megawatts para sa Negros gikan sa mga committed power projects. Humalin 2024 tubtob sa 2026, lakip na ang iga-determine. Sunod naman kay Carbon, agud nga mangin estable ang power supply sang Negros sa masunod nga duha ka tuig. Kung tani may mga 335 megawatts nga on-island power source ang isla. Ang atol sa power situation sa Negros, and I think as presented man sang other nga stakeholders, kung magambal ka nga Negros alone nga generation, sa gabi, ginakulang nila. That's the reason why we need the power from the other islands. So that's Mga pinang kulang ka, sir? Usually,
Pilang difference sa morning sa afternoon of 50 to 100 megawatts. 50 to 100 megawatts. So ano ang solusyon sinadira sir? Nakuha to power sa other islands. So that's the reason why inambag ko nato nga linya sa Cebu Negros Panay. It's to increase the power capacity sa wailabot nga madulong ta sa Negros. It extends up to Panay. The resolution creating a Negros Island Power Development Coordinating Council. I mean, all the players will do meeting together regularly, assessing this power situation, and making recommendations where this should be, how we're going to do to that we could attain what the power needed in the coming years to come, so that the economic development of the island will continue. Without power, no business, believe me. Oh, no business will come to us, and if we're always in the dark here. Sa Good Vibes, lalaki nga may cerebral palsy nga nagalibod sang doormats kag nagaisahan na lang sa pangabuhi ang isa sa mga makaangkon sang units gikan sa Yuhong Village sa Bacolod City. May report si Romeo Subaldo. Apat na katuig nga nagatinir sa Bacolod City kag nagarenta sang boarding house sa Barangay 35 ang 39 anyos nga si Jomar Viloria. May cerebral palsy siya. Nagakabuhi siya sa adlaw-adlaw kapag libod sa mga doormat, halin sa mga balay sa mga subdivision, pakadto sa mga city hall sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Ginalibot niya ini, bit-bit ang iya nga stroller nga ginakargahan sa mga doormat. Pati ang Bacolod City Government Center, iya man nga ginasulod. Ini ang irota sa kada adlaw. Makapaubos sa sang 50, tubtob isa kagatus ka mga doormat sa kada adlaw nga iyaman ginapangompra. Pakalambot ko sa bago, lakalota, eskalante. Galabot ka pa sa Escalante? Oh, Victoria. Libod? Oh, kundi in my government center or city or munisipyo, ito ko, libod. Kaya rin nasakyan mo? Ikakumyot. Sang makabati siya sang balita nga may housing project ang lokal nga panguluhan sa Bacolod, nag-apply siya. Simple lang man ang handom ni Jomar sa kabuhi na makapauli sa balay nga pagkatawag niya nga iya. Gusto mo man dali ang makabalay sang akon kitbala nga ini nga wala ka so kung hindi mo kalagihan. Walang komportable ko wala sa uli nga may istalan ko, may pulian ko. Gani, nagkadto siya sa Bacolod Housing Authority Office, nagsabit sang requirements. Isa sa mga requirements, dapat pag-ibig member. Si Jomar, nagabayad na galingadaan sa bulanan niya nga kontribusyon sa pag-ibig. Gintawagan siya sa pag-ibig, kagin-validate. Masunod nga nagtawag ang BHA, kag nagpahibalo nga kwalipikado siya kag sarang siya makapanag-iya sa housing unit. Gusto niya mag-ibi bangod sa kalipay sa babatian ang ginahulat niya nga maayong balita. Nga lang ma-pray ka, gusto mo mag-ibi. Pero hindi ka na kahibi, Hindi ka na kahibi nga, silingili, ihungdon mo hibi, hindi. Pero ang buti nga tayo kagapon, nang pagwa ko ginsabi si office, nag-pray ko kay Lord. Ako dalay todo ang luha ko. Sa pagpasalamat ko lang sa Ginoo nga. Aling ko Lord, sabi ko ba? Ang Unit 110 sa Building 4 sa Yuhong Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod, amo ang magakadto sa kay Jomar. Ginaobra pa lang ini sa karon, pero amo sinihitsura sa mga condo-type building nga isara ni Jomar kung mahumana. Sunod kay Jomar, bisan may kabudlayan sa paglakat, wala siya nag-surrender. Parayon nga nagapaningwa sa kada adlaw para mabuhi. Sunod sa iya, sa piyak sa iya kondisyon, naghandom siya nga makaangkon sang kaugalingon nga balay, kagang ini nga handom, malapit na lang matagaan sang katumanan.
Marbilib ko kay Jomar, no, grabe ang kapisa niya. Kung gusto yung gidya, malabutang ihandom, gina pang budayan niya gid. Kagdugay tanan ni Ming kilala si Jomar. No, that's so pagkita ko sa balita, nakayuhom gid ko nga na labuti Happy ta, gid ang mga para handom kay niya. Jomar. Kaarap ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.